proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Buntag Palabati, region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras. 12 minutos karon nga adlaw Sabado night, Petsa 2, ikaduwa nga adlaw Sabado sa bulan sa Abril, nagapabilin sa tuig 2022. Sabado naman nga presentation sa inyo siring nga palatuntunan si Granda liwat naman aton nga maging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton siring nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihin labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sini mata kag durunggan oras sa kagabihon. Maging kaupod naton tag sa kagabi. Ang ato sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa aton sini nga probinsya, Dakbanwa sang Bacolod. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Why taman ginapangayo pang Sabado night, Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang mga balita, just in report, breaking news, flash report sa national kag international. Inatutukan nina sa atong news center, builog nato ng puwersa ni Aksyon ang Depensor. Opda magkita sa atong sining mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa atong nga IT expert, Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo siragad, ang inyo siring angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa.
Off din ninyo ako sa Rabilin. Isa ka oras, 10 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! 37 dias na lang kag magadesisyon na ang pumuluyong Pilipinhon sa ila naluyagan nga kandidato sa lokal man o kon sa nasyonal. By the way, ang Aksyon Radyo Bacolod padayon pa nga nagabaton sa nga data gatherer kag reporters sa Banwan na lang sang Isabela, Tuboso, Victorias, Candoni, kag La Carlota City. Sa La Carlota City, 18 years old to 35 years old. Babae man o kon lalaki. Isabela, Tuboso, Victorias, Candoni, nagapangita kami gyapon sang data gatherer kag reporter. Sa interesado, padala na lang kamo diri sa inyo sining resume personal sa Aksyon Radyo. Kung hindi gani, pwede man kamo ka padala sa Aksyon Radyo Bacolod News Yahoo gmail.com. Small letter, one word. Kung nami kung personal i-hand inyo diri personal ang inyo sining resume para nga ma-evaluate base isa kamo sa kwaon namon dira nga data gatherer or reporter dira sa Isabela, Tuboso, Victorias, Candoni kag syudad sang La Carlota. Ari kami diri sa 4th floor sang Welrose Building dalan sa Burgos, Locsin. Atubangan lang sa Barangay Hall sa Barangay 9. Ari lang kami lapit diri sa Emergency Room sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa interesado, kadto lang diya sa Aksyon Radyo Bacolod kag magpakigbahin sa coverage ng Aksyon Radyo Bacolod Desisyon 2022. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayo sa interesado lang ha. Sa hindi interesado, okay lang. O sa ato nga makaksyon, naka-like na kamo, naka-share na kamo, matik ka. Pag-lag-on nyo sa Aksyon Radio, Action Night Patrol, like dayon, kag i-share dayon. Para damo ang madamo ang ma-reach ta, o ma-reach, damo ang aton nga mga kaaksyon nga makapamati sa aton sini nga mga pinakaulihi nga balita karon nga gabi. Ayos! Salamat gid sang 50 stars ni Jinky Jalagdon. Ulayho na papanamyaw kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, kag Doc Mat Mayo. Kay Noel Amar, Lely King, Alma Uligon, Alex Montesa, Milili Uligo, kag ang pamilya dira sa DSB Barangay Pandano. From Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Sa kay Conrad Abalahon Pulhencio, isaman sa mapisa namon nga barangay tanod sa Barangay Panocoy. Si Manong Conrad Abalahon Pulhencio. Uy, si Kuya Ed Lumugdang. Kuya Ed, musta ka da? Regards lang ko kay Tita Karen, Tahang Langit. Si Kuya Ed Lumugdang. Sa mga miyembro ko opisyalis, Governor kag Vice Governor sa Bacolod Eagles Club, happy listening. Kay Ana Lumawag, mayang gabigid ka kay Mabel Istrobo. Amo man kay Yuni Bilaong and family, dira sa aning Barangay Panocoy. Mayang gabi, kay kumari ko Jennifer Dislati, kag kay Miarfe Harina, ara na, gapa-urok-urok pa. Baw ang isa pa ginamon ka mapisan man nga tanod sa Barangay Panocoyo. Ara man sa saton sining
Facebook Live nagamonitor si RB Loveras. Salamat kay Toto RB Loveras kakay Angel Grace Panhilason dara sa Pearl Garden Hotel. Yun ang Pearl Garden Hotel man. Si Angel Grace Pahinlason. Hindi ko familiar sa ngalan niya sa ako now. Uy, nag-ulan karong gabi sa Bacolod. Pero dali lang Hindi mo ganyan mapaktan niya ang lakas ng panahon mo. Sili mo kainit, kaginot, no? O dugay-dugay, makibot ka lang. Nag-ulan tanah. Dolaban sa pasmo nga ulan Ang ato sa nga mga balay kalanaan kagilimnan, medyo madawa-dawa ang mga bisita, ang umilinom kaga ang manugkaon. May mga bulubanda kag may mga ulo acoustic. Part gimmick para nga magpamag sa mga customers ta. Ang ato kapulisan sa Bacolod City Police Office nagapatigayo na sa ginatawag nga Police Visibility Patrol. Saturation Drive sa tag sa nila sinika mga areas of assignment. Ang mga kulo kariton nga mga pulo pagkaon tiga paningyawat man. Sabi na kidira sa tubangan sa New Government Center, diba? Ang mga nagabaligya sa mga sitsirias na. At hindi bisan paano makaulo-income man sila. Makaulo-income kag mani man. Marilo Trabilia Katinoida may gabigid. Gamonitor si Tatay Johnny Albioro sang barangay Udyong kag sa barangay Himaya. Gamonitor kami diri subong salamat kita. Alin kay Bernardo Albior. Uy, si Madam DB Nagracia sang Manville Royal sa Division Barangay Panokoy. Madam DB Nagracia, kamusta ka? Were you? Ala ka na sa Hong Kong da? Why kita da? Si Baniwa, si Julia Isabel di Maala Makahilas. Kamusta dira si Yakoni Portal? Sa mga Portal family dira sa Banwasang Dingle, probinsya sa Iloilo, maayong gabi dira sa inyo kag may lang nga pagpaurok-urok. Si Mario Albino Aquisao sa Ngasinda Lugway ara naman. Si John Claire Delieva, may gabigid sa Cavite ara man si Mama Nini Norbingo sa Abada Sky. No, sa Abada Sky may gabi dira kay Mama Nining Norbing. Alin na kay Christian Earl Sons Sangtan sa Cavite. Wow. Worting layo Virginia Ortizo mayong gabi dira sa La Carlota City. Kay Lani Tolentino sa may sitio Bahay Kaliling Kawayan. Tamay lang si Tatay Crisanto Tolentino. Si Toto Toping, si Toto JP, si Baby Rins. Si Elizabeth Gamala, pa-check attendance man Matik Uy, si Toto Bongbong Fernando Narciso, araman, kag si Sir Diego Bal Flores. Magkilat Carpentero Borero Ching Okonging sa Malaysia may gabi gida. Carl Kenneth Cañete, Ibi Magaronara siya. Toto JP Ahina, musta? Jerry Limaco da. Gamonitor dira sa may tutong Filisaw. Joanny Mel, check attendance lang. Check ta nga to sa ni patrol to Uy, si Madam, si Hel Javier ara magalio. Kag si Madam Vanessa Mayo. Madam, good morning. How are you? Kamusta ang imo dira nga morning? Madam Vanessa Mayo. Ay, Madam, check lang ko tugali sa aton. Ito lang agin na PM ko da sa imo. Joanny Mel, may gabi dira kakay Lani Tolentino, ha? Again kay Hel Javier da, kakay Madam Vanessa Mayo. May lang dira nga pagpaurok-urok pamati. Check na nga to sa Patrol Observation Report ni Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo.
Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa Action Dale sa Asalasar sa Sabado night. Dale, mayong gabi. Yes, Actionary, happy weekend sa mga ka-action natin subong Sabado sang gabi sa mga nag-chill. Aragid. Kay nag-ulan. Nag-ulan pero why naman, oh? Why naman? Pero wala mayo subong mood Actionary kasamtang nag-inom-inom, may background music. Gani man, namigid man ah. May background music na nag-patak-patakang ulan. Ga chill ka, patak ulan, ga background music, tapos damo ka sumsuman. Wow, kampiyon. Kag nag-freeze ang imo sininga, ginakata. Pwerte yan. Okay, medyo pa iti bawi-bawi man sa buga gabi, no? Iti basa nga itong sininga tala noon na ay siyempre halong sa mga motorista natin. Makita din natin sa mga aksyonerika yung mga taxi drivers, mga nag-motorsiklo, papauli, ba din sila nag-panrapo pa ni. Gani, oh. Kaya sininga mga salakyan na aksyon na Erika, especially yung mga nag-motorsiklo, no? Ang ila sining service papuli. Okay. Sila tinatagsa ka mga panimalay aksyon na Erika. Hindi man tanto ang ulan na hindi bagay siya matawag nga buo-buo, kundi daw nag-agsik, kumbaga. Gani? Ang pagtupa, no? Sang ulan diri sa may syudad sang Bacolod action na Erika. Diri sa bayan sang Bacolod City Public Plaza ti ang aton sining subong mga magagmay mga negosyante ado iba diri sila action Erika. Pasalamat man bangon nga ti nag-all income na subong weekend, especially nga kun kada weekend action Erika laing gid ya ang income, no? Kun weekend nga ginatawag kun ikaw gagmay nga negosyante kun ikumpara mo sa weekdays action Erika ti kun weekdays nag-income man pero hindi tanto ang peak wala. Gani. Mo sining income diri aben like on weekend Sabado Domingo ti diri damo tawo nga nagalagaw pag may chance agid nga makalabay si mo sining pwesto makakaon dira or makabakal man sang imo sining ginabaligya action na Eric di makita diri nato sa Bacolod City Public Plaza dito po nga dugulugap ina pero may iba man sige apo nga bukas sa sige apo da mga pwesto action na Erika iti muna bala sa sining area ti may mga paradahan diri ka mga jeep kag iba diri action Eric nga mabala sa nagatrabaho ko gabi hindi na makabakal sing sining mga balaklon sa mga department store di may alam lang balaklon diri sa may plaza ting iba diri nagahapit o galing ti lain lang ya ang quality kag ang presyo sang isa ka produkto action Erika. Yes. So Sabado sang gabi sa na-mention to natin basa-basa din ang mga dalanon diri special sa Bacolod pero sige hapon ang aton sila nga mga food truck businesses ang mga nagabaligya action Erika sila mga food cart man diri sila may mga payong manya nga bit action Eric kumbaga preparado na no kumbaga may plan B na in kaso di man mag-ulan ti sige pagbaligya nila diri sa may dalan sang North Capitol Road sa may Capitol Laguna action Eric kay nati bisan gabi na may ibang action Eric na decide bala nga gabi na mag-ulo exercise mag-zero jogging diri sa area sang Capitol Laguna ngati iba diri sila basi nagatrabaho man bilog aga ti iba diri sila nagapulot pabalhas walking jogging diri sa may sulod sang Capitol Laguna kay tub mga 10 PM action Eric pwede ka gaya kasulod diri sa may Capitol Laguna unlike sa una nga may mga restrictions nga tulad tempano pa nagasira kag limited ang pagsulod dira pero subong nga ti no ligwa kumbaga kag ang mga restrictions sila nang tamaan ka hugot sa sininga mga tinion action na Eric no ti makita diri daton after jogging ti man diri sila nagadiretso diri sa mga food cart no sa mga negosyo sa may North Capitol Road kadang mo ka action Eric pilian na may mga additional man diri nga mga businesses nga nagatuluhaw pero ang paggulo sila diri ato action Eric ti iba diri sila nagaiintindihan sila nga pesto kung dira ka na sa ilang pesto di pagka the next day gina-expect nga ikaw man sige hapon kung naga-always intindihan na may kumbaga may hindi magiging agreement action Eric kundi respetuhan na kumbaga mga magagmay nga mga negosyante dito sa isang North Capitol Road action Eric so sa iba nga mga lugar mayari man mo like sa mga tubangan sa mga BPO company dito sa may Dalan Lacson dito sa may Circumferential Road sa may tubang sang Padashatik sa may New Government Center dito man nga mga location action
Eric kumbaga buhi niya kun gabi bangod ang negosyo ti steady kanila sa lugar kag ang customer na mismo Yes. like mga nagalagaw like mga call center agents mga nagatrabaho sa BPO mga gwardya ti sila niya magapadulong sa imo sini nga posto action Eric and sa sini mga tinioon na diri sa bayan sang dalan Burgos Lacson ng IPM diri sa Kusako diri sang pick up to sa mga medical waste na siguro action Eric dito sa hospital. Dito sila subong action Eric diri sa may dalan Burgos no ti ining IPM diri naton kag gina make sure no nga dawalo gibla kulo kompleto kag 100% wala siyang may mabili na. Wow, very nga good. basura action Eric kaya ang iban nang gaka-notice nila iban kung ano lang may sako ang muna nang nila pick up. Pero iba mo nang nagkataktak ng sako sa dalawang tiya mo na subong na kumbaga na finishing nila ang ang paghakot sa basura action Erika karga sa tracking kag amo ni ang pag pull out diri man sa area. Mayong gabi dira sa mga action nato sa mga taxi drivers, mga grab drivers nga subong padayon pa yung nagmaneho, nagbiyahe special action director sa may area sa Golden Field. Damo na taxi drivers nga nagatulotambay sa may tumangan sa City Mall Golden Field kay diri man sa action area kumbaga ang ilan sila ginatambayan kay sa sila nga matinion may plano man yung mga bars nga nagbukas sila sa may Golden Field Commercial Complex iba man sa mga nagalagaw subong sa bulsong gabi wala man yan sa mga personal nga mga salakyan Gani. at kung nakatughong na ya ati iba na action Eric wala naman yung mga jeep naman yung mga inoras maglawas sabi sa iba like bata like 24 oras pero limitado pero muna ang iba ang nagasakay sa taxi so drama katulad natin ng mga taxi drivers sa may Golden Field Commercial Complex action Eric kaya dito sa may NGC pag wala pa nagbunok wala na muda mo sa tao pero sa nagbunok na wala ti amatamat man sila ligwa action Eric kag tulad paano man nga nagpauli pagod man sa pagtupa sa ulan subong nga gabi. Tulad pa hayang aton sila subong mga kapulisan. Wow, very good. Like sa police station number 3 kakaina mo itong shooting incident nga doon sa Coring area sa police station number 3 kun shooting incident ang paghahambalan ng Eric. Pero maayo lang yan hindi related sa election o kung pinilay ini mga krimen no nga nagaluntad din sa mga sa Bacolod pero tama nga natinguan man nga masulbal gilayon ang mga kaso sa panglithang action Eric headed by Police Captain Arbelin Vargas action Eric nga hopefully ati ang lang panawagan sa mga himata sining biktima ng hostisya ay kung makita mo action Eric sa social media makita mo mga post pa lang ati nga human lang tao ang biktima kag wala man nila ginapaabot ang mga insidente kag krimen nga nagluntad kay nila sa may Purok Pine Tree Barangay Bata syudad sang Bacolod. Padayon lang na standby ang patrol diri sa area sang police station number 1 study la kami direction Eric kag padayon man ang pagmonitor sang mga balita no sa social media subong nga Sabado sang gabi. Observation report sang patrol karon nga Sabado sang gabi ang ka-action nyo. Action dili sa lagamang ka-action sa din ka man sa Pinas labuton ka sang among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon na Del Salazar diri habit ang sitwasyon sa Bacolod. Sabado night nato sa pagpalagad balikan talaga karon sa Action Dale sa final report sa ato sa Patrol 2 sa ato sa Crosswind Patrol. Ginatami ako dira si tatay ko gulega pamati gusubong sa imo. From Baguio City, Pamilya Tinyoso, alin kay Wilson Tinyoso. Teresita Yung may gabigid kay Inday Siscasoles, kay Buboy Gonzales, happy weekend man. Sa kay Neddy Castillo, Jolene Villarin Alvior, tanyay lang si Loloya, Johnny, si Lolaya Remy, dira sa Magalion, kay Papa Joe, Tito Dudoy, Glenn, Tito Gamay, Tito Nonoy, kay Lola Bita, dira sa Himaya. Sa Purok Maniswagon, Barangay Bata, Dakaliga Monitor, si Toto Hel Javiero. Neddy Castillo, kapamati man kada gabi sa Barangay 16, Banay kag Bata ya, Celso kag si Kurt. Salamat gid.
Granville 1 Mansilingan, gamonitor si Evelyn Silvela Manankil. Donald Cabasag, City Engineer's Office na Carlota, may gabi. Kay Leia Cabasag, kay Jose Herson Lapinig Hunyo, dara sa may Stone Heaven, Granada. In GC kami, gulpi lang nag-ulan, mga 8:45, nagpuli kami dayon. Siling ni Jose Herson Lapinig. Lani Tolentino, mayong gabi, kasi gapong ko ng radyo ko na. Gapamati siya, salamat kay Lani Tolentino. Kuya Maki Kayong, matik si Kuya Maki Kayong, check attendance. Kay pare Ryan Borjada, mayong gabi gid. Kay Harry Kenyosa Hamelo, sa Sumag, ginatamyo lang si Jemwell Hamilo, may lang pagpaurok-urok. I-check ta ng mga report na gikan sa ito sa correspondent. Unahon ta si Action Nelson na Patenyo. Ang ato sa nga live report gikan sa 1st District, covering sang San Carlos, Banwa sa Calatrava, kag Banwa sang Toboso. Standby man sa report ni Action Roger Gotiva, kag ni Action Arlo Ticar. Una nga nag-indicate rin sa base control, si Action Nelson Patinyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Yari si Action Nelson Patinyo, line number 1 sa report. Son, may gabi, kamusta panahon na? Yes, Action Eric, happy Saturday night. Gani man. Medyo subong Paang gyapon. Ulo hindi. Mablubugnaw na kay nagulan lang maula lang makadali, naguntat naman subong. Ate, amo man si Bacolod, nagulan man ang pero dali man lang to untat dayon man. Oo, igo lang gin basa ang dalan bla kagin Untat man. kuwa ang mga yaboks dalan. Tiga aso dalan eh. Tiniro gaso Kay korte lang kapanimaw, kainit. magagikas dalan kapanimaw minto. Gausbong no? Oo, gausbong. Kasakit sa ilong. Hindi lang sa ilong ang lain pagiga sulod pagid sa mata mo lang iyang ano. Ang kuan ang usbong Ang iyap niya. lang usbong ablang ado kainit la. Oo, correct. Magano ka magagit ti medyo may lang kay ti medyo gabi-gabi kag ti wala gid man kayo may nagagi sa amon dalang kay ti nag-start na yang curfew sa amon di las 8 mo. Lasotso no? Oo, ti medyo matawhay. Basi may chimpo ko boss, basi makapa San Carlos ko boss. Udo kamayo na. Oo, basi may katwalang ko importante San Carlos Oo, sige. Justice away lang kay ti boss simbahan man tamo. Simbahan ka man. Ate, basi sa San Carlos guro, mapuli man ko din pagkahapon. Sige lang. Basi may padala ka da, ibantay lang ko da. Mugani man tani galing kay daw lagi ta ka prepara kay bago ka lang yan nagambal ti buwas aga kalawig pa. simbahan. Kalawig pa, alas 10:13 pa lang tao ti buwas ko da malabay sa imo pagkahapon balik pa ko alas 5. Lawig pa pakitaay mos na. Ali man tao niya. Bilog nga daw kabalo ka naging simbahan ti bilog nga Domingo. Ay, gali ka. Sa kada Domingo, simbahan ka gali bilog adlaw? Bilog nga adlaw simbahan. Ay, gali ka Domingo. Oo, kay Domingo ka bisan paano vlog didikit Gani. Ate sa kadala ko na malabay mo mag Semana Santa. kana. Semana Santa timing ko na rin mata di ba si vlog ko naraman tada. Semana Santa ko mga Sabado di Gloria ko basi makalabay ko na simo. Biyernes, Sabado, Domingo, muna nga mga panahon do medyo taway na action Eric. Sabado malabay ko na Sabado di Gloria. Oo, sige. Sa Abril 16 Tingwanta nga kung may makita tadi kay kung wala gid di sirado. Sirado kuan na ari man tao ni kadako pa san simpo 16 pa ko malabay na simo. Oo. Ipat ini na ng numero sa kalendaryo April 16. Wala problema na. Abala si Madam Josie da mo misis ang kuandang numero sa kalendaryo ipat ini da kay sa 16 malabay sa Action Eric ko mapa San Carlos. Monitor man sa mo sa kwarto. Monitor. Monitor si Madam Josie. Ati matik si Madam Josie. Always na ya. Si Madam Josie po ya. Monitor gina siya. Wala problema si Madam ya, matik na ya. Ikaw man lang di matik. Si Manuel tayo.
Manual ka to, no? Si Madam Ju, si Matic, ikaw yung manual. Manual. Oh, sige, sige, Oh. sige. Yes, action Eric, ang pila kami impormasyon aton nga madala karon nga gabi ang aton sini nga makatapos ang Philippine Coast Guard Oo. diri sa may syudad sang San Carlos ang area sini labot sa may Banwa sang Tubuso mo. Mm. So pila na ka busy sila nagpatigayon sang ginatawag nila RSEI o Con Recreational Safety Enforcement Inspection sa mga beaches sa diribla sa amon iya Okay. sa mga kadagatan para siguro ang kahapsay, ang kalinong kag ang paghahimo sa advocacy program nila especially sa mga waste bla Oo. nga ginaula sang mga kundi nagakadtong mga waste material sa mga beaches pasibla ginabalik na sa dagat. Gani. So muning ginamonitor sa aton sini nga mga Philippine Coast Guard Very good. kag ti isa man sa ila ginabantayan kag ang isa sa ila sini nakita muning kakulangan sang mga beaches namon dire nga wala sa mga lifeguard. Mm. Ti suno sa kaya substation commander PT Officer 1 Wilmar Dolorfino dapat implementar gina nila nga may yara sila sa mga lifeguard kay kun wala violasyon na sang 0414 nga memorandum sang Coast Guard nga naga-require sila nga may yara sang lifeguard gid. Oo. Kay dapat sa kada beach may ara gid kag hindi nila isaligbla sa sa magtawag sa Coast Guard kung anong matabo sa kadagatan labi na gid sa panahon nga Semana Santa pila na lang ka tiklod ara na kag madamo sa mga beach goers naton nga nagapulo tawhay sa mga resort kag beaches especially sa mga pangayaw bla. Gani. So munang ila ginapasiguro action Eric nga nagpatigayon sila base man sa circular kag guidelines sa Philippine Coast Guard nga magkandak sila sang advocacy or awareness program may angot sa recreational safety and enforcement inspection nga ginahimo nila. Ari si si PT Officer 1 Manding officer substation sa San Carlos City si Wilmar Dolorfino sa interview. Beaches dere around sa Pilipinas hindi gina natin pwede nga malibot na sila tanan nga para lang sa ila nga safety. Kaya halimbawa kung may mga park area damo tong ilang source dito may mga service gina sila mo ti amo na nga wala sila naka-registered dira sa mga municipal nila amo na sigila sila pinagusto nga maglakat amo na nga kinaubra namon sa Coast Guard nga kung pwede gid mahimo ang aton nga tanan nga safety amo nang himuon namon sa ila nga palaala sa mga isda, especially sa mga bagyo, hindi nga summer ni nga iplak ang aton nga mga pasahero. Tapos ang iban dira gusto magliwa-liwa, muna hire gid na sila sang pambot para lang sila makatabok sa tiyak. So mo to action Eric ang kabahin sa pahayag ni Commanding Officer Substation sa Philippine Coast Guard diri sa may nakabase sa may syudad San Carlos si Wilmar Dolorfino sa aton sininga interview. So far wala gid man sa mga dalagko nga mga balita kalipay man atong pulis. Gani. Gambal sila nga kami nalipay gi kami basta amuning mga panahon nga wala kami blang i-record sa amon blang nga mga blatter. Ti ang balko ti kami sir kapangita balita ta. Balita ta man nga taway. Balita di mo tawhay ang sige lang ta balita Tubuso. karon sa mga nakalatabo da kining mataway balita ta na ti amo ni ang resulta wala gid sang mga dalagko nga mga untoward incident karon nga na official na blatter sa aton sini nga mga kapulisan sa aton sa area of responsibility diri sa may norte nga bahin sa Negros Occidental. Muna yung report
gikan diri sa may Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kamanyabahin sa Pinas, labutong ka sa mga balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon sa Pateño, there you have it, live report gikan sa First District, covering sang San Carlos, Toboso, kag Banwa, sang Calatrava. Mayad nga gabiran dira kag mayo lang nga pag paurok-urok wa. Sakay Jesse Tobalado sang barangay Talutog, Banwa, sang Morsia. Ga monitor gid siya wa. Si Boboy Gonzales, ginatamyaw yung lang migoya si pare Rioben Tampos. May lang ko nga pagpaurok-urok. Kay Inday Blasa, kay Owen Colmenares. May gabi dira sa imo, madam. Happy gloomy Saturday morning here, Action Eric, watching live here while eating kami breakfast ni Habi Doc Matmayo of Rochester, Minnesota, the home of Mayo Clinic. Ay, Puerti, God bless. Madam Vanessa, toblog padala ko sa imo kasi ma-check lang ko on ox na to. Kay Hel Javier, tamayo lang si Tatay Adolf at si Nanay Milagrosa sa pamilya Gansadra sa Camili, La Carlota City. Rin na kay Hel Javier. Kay Ramon Jr. Lacson sa Barangay Alihis, buara man si Ramon Jr. Lacson sa Barangay Alihis, napaurok-urok man siya, pamati sa aksyon Night Patrol. Sige, alin sa report na aksyon na Nelson Pateño, sa luwatan naman ng report na aksyon Roger Gutib, gika sa Cadiz, area sang Sagay, kaga area sang Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Roger, may gabi, apis kami. Yes, Action Eric, mayong gabi kag mayong gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton mga balita, parayon, Action Eric sa gyapon ang pagdakpanay, dahil pa ni kahapon nga dinakpanay sa kapulisan sa mga may-ara balang warrant of arrest kag gina-serve, mapisan subong Action Eric ang mga pulis assigned sa bahin sang warrant sa section. Kaga ini under sa supervision gid ni Police Lieutenant Colonel Julian Dispi ang pagdakop sa mga ara na kapinding nga warrant of arrest. Gidakop ining 31 anyos, kilala kay Jomar Saturno Sagara, kag ini siya ang residente sang Barangay BF Gustilo sa siyudad sa Cadiz. Ang report nga mga alas 3 pasado tak na sinikid lamang nga hapon, kag ini siya Action Eric ang serbihan sang warrant of arrest sa kaso ini nga prostrated homicide. Actually, may upod ni siya nga si Mata nga gin-report man naton kay ina sa kunto, pero ini siya gindason man sa ngaton sini nga mga kapulisan. 30 o 24,000 pesos ang piyansa para nga ini siya makaangkot sa temporaryo kailwayan sa kaso nga prostrated homicide nga ginisyo sa RTC Brand 60. Again, permahan naman ni Honorable Judge Raymond Joseph Javier ang petsa Desembre 14, 2016. Ini siya karon Action Eric ang detinado sa Mainsang Cadiz City Pentecost Social Facility. Wala pa man siya makapiyansa kay plano man sini nga mag-post sila sa bill. Siguro tips sa panabuton nga Lunes agod nga temporaryo naman nga makagwa Action Eric halin sa Pentecost Social Facility. Ang matulutaw-hay man ang siyudad sa Cadiz, kag subugman ang siyudad sa Sagay, sa karon nga kami kabay pa nga mga parayon lang ang ginapatigayon man sa kapulisan nga checkpoint. May kataran sining Comeric Ganban, kay ini Action Eric ang mandate gid sa aton sining nga kapulisan. Direkta dire sa aton sining area of responsibility sa segundo distrito sa nga probinsya, sa aton mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa kamon balita kag serbisyo.
Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutierrez report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit aksyon na Roger Gutierrez live report gikan sa area sang Cadiz, area sa Sagay kag Escalante. Nagabidira kay Migo ko nato eskoltero sa Barangay Sumag ga obra sa SSS Kabangkalan. Migo ko Bob Prancha, kay Migo ko dira Bob Prancha, buboy kung sanes gilang imo nga name sa FB do mahuya man taman. Tama dira si Bandoy Bandoho sa Kabangkalan, ginatabi ko ni Boyet Ristar. Tami ako dira gapamati si Jamie, si Gina, si Gigi Estoto, pamilya Cordoba sa Barangay Estefanía, Porok, Pag-asa. Gapa urok-urok islawa pamati sa Action Night Patrol Program. Ginatami taman dira si Rochelle Magbanwa sa Los Baños, Laguna. Tami lang si Chief Engineer Noel Piñalano. Jeremy Perez di Mapanag. Dara sa may Silay Balaring, Jeremy Perez di Mapanag. Gapa urok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Salamat ka rin sa pagpamati kag pagpa-urok-urok monitor. Alin sa report ni Aksyon na Roger Gutierrez, sa iluhantang report ni Aksyon Arlo Ticar, natipo niya sila nga mga report gikan sa area sang 3rd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Aksyon Arlo Ticar sa line number 3 sa report. Aksyon Arlo, may gabi. Please come in. Aksyon Eric, kinpahayag ni Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo nga pesar sa ila sining kasakuon bangod utuga sang sining eleksyon. Ilabi na ang kampanya kag ginapatigayon sa pila ka mga kandidato dira sa syudad sang Victoria sa gihapon. Ang PNP Victorias ang naga-perform ini sang maayo para mapaluntad o kung mapabilin ang katawahayan kag kalinong sa syudad sang Victorias. Si Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo ang nagdugang sa pagpahayag nga sa gihapon ang mga katapo sa Victoria City Police Station ang padayon nga nangin agresibo sang ila sini kampanya batok sa illegal nga droga rason nga sa sining mga tinion wala sang grupo kung sino man nga persona nga nagtilaw sa pag-operate ng illegal nga negosyo, ilabi na ang illegal nga droga. Iya pa nga payag Action Eric nga sa karon maid-ed ang ila sini ginapatigayon nga pagmonitor sa mga ginakonsiderar nga yara sa idalom sang orange category nga mga barangay dira sa syudad sang Victoria sa bangod sang Damlaglang din report nga may ara grupo nga mga armado nga naga-operate sa mga nasambit nga lugar apang ang mga katapo sa Victoria City Police Station ang handa ini para mapunggan ang plano sang grupo nga nagahandom sa pagtuga sang kagamo dira sa syudad sang Victoria ilabi na sa duha ka mga barangay nga amo ang barangay 10 kag 11. Si Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo Action Eric ang nagdugang pa sa pagsiling sa subong nangin negative ang presensya sa mga armadong grupo bangod sang augmentation sa mga militar nga para magbantay sa mga barangay nga yara sa nabukid nga bahin nga sakop sang Victoria City, Negros Occidental. Report nagikan sa siyudad sa Victoria. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa among balita kang serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon na Arlo Ticar gikan sa 3rd District. Mayad kagabi dira sa kay Seth Rerif Nauji. Dara sa barangay Ayungon, Valladolid, Solid, Putput, Pernito.
si Sauli Auki di Sousa ara sa may Sambales. Kami ay lang classmate niya si Jolinda Famoso sang Barrio Maaw, Bago City. Mga miyembro sang Operation Tulong Task Group nato nga mga taxi driver ga monitor gid kag nagapaurok-urok gid sa pagpamati sa Action Night Patrol Program. Sa mga bakasyonista bra nato nga mga utod nga luyag mga bakasyon sa mga lagyo nga lugar, ang panugyan sa aton sini nga Bacolod City Police Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga kung pwede may ibiling ka mga tao sa balay nyo, ha? Namigid kung may isa lang katao ang bilin sa balay nyo lang nga may turutan out na kag kulubantay da. Hindi na magsalig nga may ido ta kay kung doon sa kawatan masulod yung ganabisan may ido, ha? Mula ng aton nga panugyan sa mga luyag magbabakasyon bla, alam may mabiling gid isa sa inyo. Sa inyo balay kag make sure nga mga naka-unplug nga mga wala ginagamit nga kagamitan da mga man-plug nyo ang mga socket nyo da o mga pinapang saksak nyo da kaya basi wala mo pa na ang halinan sang sunog, no? May gabi din na sa kay Toto Janilo Sansino. Toto Janilo Sansino sa Purok Bantod, Barangay Panokoy, ga-monitor gid siya, no? Sa mga pamilya Balderrama da, sa kay Onggok Abapo, ha? Mr. and Mrs. Onggok Abapo and the family, dira sa Villa Lourdes, sa mga Sinarosa family, sa mga Balderrama family da. Si SK Chairman Carlo Balderrama, kamusta? Kag si Nanay Milba Balderrama, daga paurok-urok man. Si Jory ni Pomoseno, may gabi dira kay Toto Jory ni Pomoseno. Di man kompleto ang gabi kung hindi siya ka paurok-urok sa Action Night Patrol Program. Ay, puwerte. Parami ng parami sila. Si Mila Milyara sa pool sa may Purok Sunflower, Barangay Tangog. Ara man siya ho. Paurok-urok man. Si Rosalina Arellano Ispadero. Ara man. Paurok-urok man sa Action Night Patrol Program. Salamat gid. Nagmanadala nga pag-monitor. Magabalik ang inyong nga patutunan dugangan ta ang ato magsabalita. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Mga kaaksyon tandaan nga isa sa marason sa The Candidates Forum. The Candidates Forum hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Pabalik diri sa Barangay may gabi dira sa kay Merlita Sumaylo sa Providence sa Barangay Alhis, kay Toto Ray Alies dira sa Valladolid ka monitor gyapon Toto Ray Alies. Jordain Monturio tinatami ay mga paryente daga mga amigo sa may Hacienda Villa Amparo sa Barangay Maaw, Bago City. Watching Santa Rosa, Laguna, Jordain Montorio. Walter Kasingal, OTTG Walter Kasingal sang RC1 Barangay Panokoy, Gamonitor gid. Salamat gid kay Manong John Bernasol, barangay Porok-Orok si Manong John Bernasol. Sa kay Madam Jenny Solgon dira sa Valladolid, sa classmate ko dira kay Romel Pagsubiron, manan dira nga pagpaurok-urok. Sa kay Giovanni Mel kay Auzo Joy Kenneth, ara man siya wa. Ga pamati man sa Action Night Patrol. Kay Ana lumawag da, ga monitor man sa inyo diri nga palatuntunan. Hindi man kompleto ang gabi kung hindi siya maka paurok-urok pamati. Sa aton galing nga mga driver lang nagabiyahe kung gabi pa. Again, i-remind ka mo kay kagabi, may aksidente sa may area sa Barangay Mandalagan na bla. Sa akop na tuloy sa Barangay Mandalagan, ito tuloy Barangay Bata. Ito blang nagsuhot nga motor, ito blang sa may 10-wheeler, ito blang may karga tubo. Muna nga magpauli ka mo kung gabi, bla, medyo halong-halong ka mo ha. Kaya hindi tagit mapakta ng kwan, ang lakat sang sitwasyon kag sang panahon. Tapos kung nakainom ka mo, bawo paghalong gid, dublihon nyo gid ang paghalong nyo kung nakainom ka mo kay baw ka delikado. Basta gani kasulod sa kwan, kasulod sa Semana Santa daw kariit gid sang sitwasyon, no? Sige walang panugyan ta sa ato nga mga tagpalamati kada gabi gid, no? Balikan ta nga ito sa nga patrol to, balikan ta si Action Dale Salazar sa natipon niya sini nga mga action balita sa last kag final stretch sa inyo diri nga palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Yari si Action Dale Salazar sa Balika Report. Action Dale, please come back. Action Eric, negative sa illegal nga droga sa patigayo ng Greyhound operation dila sa may Silay City District Jail. Ini ang ginpangunahan sa PDEA. Action Eric, Pudmana, ang mga personnel kag miyembro sa Negros Occidental Police Provincial Office. Okay. Hukay o check the Action Eric sila sining operation ang parehas no male kag female dormitory sang Silay City District Jail nga namtad dira sa may barangay Mambulak, syudad sang Silaya. Negative sa illegal nga droga ang operation Action Eric Butrigo na nga drug free ang ining Silay City District Jail. Ang PDEA po nagpatigay man sang random nga drug testing examination sa 110 ka mga persons deprived of liberty upon PDL kag 20 ka mga BJMP personnel kag tanan Action Eric ang negative sa pag-usara sang illegal nga droga, no? So good news
bangod wala sa mga kontrabando kay illegal nga droga nga nakumpiskar dira sa may pasuan sa Sri City District Jail ang negative man sa drug use ining mga preso kag mga membro sa BJMP action Eric. Samtang sa bahin sang police station number 5 subong nga gabi maging conduct sila nga drug bypass operation dira sa area sang Villa Lucasan, Barangay Madalaga ng siyudad sa Bacolod action Eric. Okay. Pati ka mga individual ang nadakpan sang katapos ang police station number 5 Kikialak sa Ronilo Villaflor 51, Giovanni Bacalangco 52, alaman si Peter Hamaybay 34 residual baron 48 years old action Eric. Nakompiskado sila ang 82,000 nga balos ang suspected illegal nga droga no kay more or less mga siya ka mga sachet sa suspected shabu. Alam mo ning market value nga 82,000 pesos actionary kag may pilaman ka mga drug paraphernalia, mga disposable lighter ang nakompiskara sa aton sining otoridad. Preso ini sila sa area sang police station number 5. Samtang sa bayan sa Bacolod City Police Office kinpahig din sila sining spokesman yung si Lieutenant Colonel Sherlock Cabana nga ang preparation rin nila actionary for Semana Santa is maga-full alert no ang para sa kapulisana para sa Holy Week. Maga-deploy ni sila sa pinaka mga police assistant desk, dugang police visibility patrol actionary ilabi na sa mga resort sa may syudad sa Bacolod. Kaya according to kay Sir Gaban natin yung mga tao hindi man niya usually nagapamalandong actionary sa tiyon sang Holy Week kundi iba din siya nagapakato sa mga resort kag nagalagaw no sa mabot nga Semana Santa. Nagpanugyan ang diri si Sir Gaban nga T-check gid no, make sure gid nga ang ila sini nga mga salakyan action Erika, ang battery, ang lights, ang oil, tubig, brakes, air, gas, engine kag tools dapat nakapreparar ini no kumbaga na-maintain kita na sining salakyan antes kag pagkatapos ang ila sini nga biyahe. Mga update kabay tagikan sa patrol ang ka-action yaw action Dave Salazar mga ka-action sa ding kaman sa Pinas laboton ka sa ngawang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat kay Patrol 2. May gabi dira kay Vicente Gatilugo kag sa kay Rosalina Arellano Espadero. Kay nanay si Nobledra, mayong gabi gid ha. Nagapaurok-urok pa ni oras si Tatay Tessie Noble. Sa mga Noble family dira sa SP Village, sa Barangay Panokoy, malandara nga paurok-urok pamati. Kay Kap Bibing Noble da, may gabi gid ha. Kagawad Peter May Noble, January and Kids, kay Boss Rex Noble, kay JR, Tutong Noble dira gapaurok-urok man. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon Action at Patrol Program, Sabado nga presentation. Magatakop ini, balik naman ini sa Lunes, same time, same station. Ato sa mga patrol unit report sa action, nga nagpangalagay ko na kababis kay Action Roger Gutiv, Nelson Pateño, Action Arnold Ticar, of course Action Dil Salazar, ato kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, Action Papang Nixon Tahong. Sa News Center, Action ang Defensor, ang atong nga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, back up kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa Kalsamo Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ay nulagat ang Kurman Action at Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbano na kasiling Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog, magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Happy weekend! Mga ka-action sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio!